Hi, ako si Sarah. Taga Scotland ako, pero nakapuyo ako sa Brno, Czech Republic. 31 ka tuig na ako. Kag iniyang akon ika-apat ka Fluent in 3 Months Challenge. Medyo natakaan ako dire subong kay na lockdown kami kutubok tubre. Para hindi ako magbuang, naghimo ako mga kalingawan. Nagbakal ko sang mga essential oils para himo na agwa. Nagatuon ako kung ano ang base note, mid note, kag top note nga kinahanglan ko para maghimo ang kompleto nga agwa. Gusto ko man maghimo kang dila, moisturizer, kag lip balm kung magabot ng iban nga mga materyales nga ginbakal ko. Bago ko lang man na-download ang daan nga hampang sa computer nga ginhampang ko sang bata pa ko. Kingdoms ang tawag kag magamit ako mahika para magdaog sa mga kontra. May apat ka babaylan nga pilian ko. Babaylan sang tuta, hangin, tubig o kon kalayo. Bago man kami nagbakal sang freezer, nagluto ako damo nga pagkaon para magpuno ang freezer. Nagsugod ako luto sang pinakahapos nga pagkaon, chili con carne kag spaghetti bolognese. Base magluto ako sa tason ang pagkaon nga Pilipino. Siyempre, nag-practice ko Hiligaynon. Sobra na 400 ka oras nga ang nagasto ko sa pagtuon. Ginulauman ko nga kung magtuon ako 600 ka oras, mangin sagat na gid ako. May gusto ko magsugod sining bago nga challenge hasta sa rason.